Okay, so mga kabistado, live kita diri sa may area sang Zone 4, Kabilawan, Barutak, Nuevo, Iloilo. Kung sa diin ang panahon sa pining mga tinihon makita naton tama ka damol sang galom, no? Kagkainagid lamang nagtupa ang medyo manipis-nipis nga pag-ulan sa sining adlaw sang Miyerkules, no? Petsa 26 sa bulan sang Oktubre 2022, no? So buong diri kita sa area kung sa diin may ginapatigayon karon nga border control ang atong sining mga kapulisan diri sa may area sang Barutak, Nuevo, no? Kamo ini ang boundary sang Barutak, Nuevo kag sang Dumangas, Iloilo, no? Bali amo ini ang pagdugi kag ang ining barangay Kabilawan kung ikaw iya maghalin diri sa may bahin iya sang syudad mapadulong ikaw di amo ini ang pinakauna nga barangay nga masudlan mo kag kung ikaw naman ang halin sa norte kag mapasulod sa Barutak, Nuevo, amo man ini ang pinaman ka ulihi nga barangay nga puride masudlan. So karon ang aton sini nga mga barangay tanod ang nagaplastar sang ila sini nga mga tela bala nga gina-isprihan sa mga disinfectants para nga ma-disinfect ang tagsa ka mga salakyan nga nagasulod karon diri sa may banwa sang Barutak, Nuevo, mga kabistado, no? So makita naton ang katapo sang mga tanod naton nga nagahalin sa iban nga mga banwa sa iban nga mga barangay agod magabulig man ugment sa aton sini nga mga mga barangay tanod kag iban pa naton nga mga volunteers nga ari na karon mga kabistado sa area, no? So makita naton karon ang panahon naton subong nga adlaw medyo magalom-galumon, no? Kag medyo basagid ang aton sinigadalan. So that's why sa aton sini nga mga motorista karon nga nagabiyahe bala, so dapat gid nga maghinay-hinay kita kay madalnog ang dalan kag matubig-tubig ang mga karsada sa nga matinion mga kabistado, no? So ari sa karon may ginpadulog isa ka container band, no? Kay kita kabalo kung ano sini base kon karne bala ini or whatever, no? So amo di karon ang sitwasyon ang mga kabistado, no? So sa aton nga mga kauturan maghilay-hilay lang sa pagpadalagan kung magwa kita sa aton tagsa ka mga balay, dala kita sang mga payong o kon dala kita sang sining mga kalo naton kag raincoat gid para at least maka safety sa aton sini kaugalingon sa sining panahon mga kabyanan nga nagatulo ang medyo manipis kag may dalang pag damon man nga pag-ulan, no? So advice naton ina para at least ang aton sining lawas maprotektahan naton sa balatian nga madalas ang sining pagtulot-taliti o kon pag-ulan-ulan mga kabistado, no? So ari kita diri, no, mabantay kita sang sitwasyon kay ongoing ang ginapatigayon karon nga checkpoint sa aton sining mga kapulisan at the same time, no, sa bulig man sa aton sining mga barangay volunteers, no, mga tanod naton kag iban pa nga mga katapo sang aton sini nga mga barangay volunteers mga kabistado, no? So ang ining pagulan-ulan mga kabistado dala ini sang bagyong Paing nga ari karon nag-apektar, no, sa aton sini nga pungsod Pilipinas, no? Kag ang iya gid sini nga direct kay sa report nga nabato naton kay na daw Eastern Visayas ini ang iya sini nga apekto mga kabistado, pero dala kita diri sa may Western Visayas kay ingod wala kita sang Eastern Visayas, mo. So that's why, no, maghalong-halong gid sa aton sini nga mga kauturan nga nagabiyahe subong kay madalog ang aton sini nga dalanon, no? So amo ni ang aton sa karon nga sitwasyon, no? Amat-amat lang nga ginapasulod ang mga salakyan mga kabistado diri sa area agod nga at least ma-disinfect ang tagsa ka mga nagalabay diri sa may area kung ginapatigayon mga kabyanan ini nga border control, no? So makita nato ang aton sini nga mga tanod obligado kag mga aktibo gid sa pag bantay karon kasi nila nga matulungan ang mga kabistado. So ini
may kaantanan sa ano no sa Ico dito panaog sa ato si Mayor Brian Paul Beron no may kaantanan sa sining pagbantay pala sa sining ASF agod nga hindi man makasulod diri sa may banwa sang Barutak Nuevo ining balatian nga pwede makahalit sa kita kag ekonomiya sang atong sining banwa when it comes sa mga hog racing pala tungkol sa produkto nga baboy mga kabisado. So ako din yung sitwasyon karon may madalog kag nagatupa ang medyo manipis-nipis nga pag-ulan kag may dala nga pagpanaguog mga kabisado diri sa area sang Zone 4 Kabilawan, Barutak Nuevo, Iloilo mga kabisado. So ang iban pa nga latest nga mga weather kag situationary report idulong naton sa pagkatapos din lamang sa ang iban pa naton ka mga obligasyon diri sa atong sining pagpangalagad sa Radyo Bistado. Ini ang inyong kabistado Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. So loyang na naton gali nga tamyawon ang atong sining mga kauturan nga nagaupod bala sa sining atong sining live kay Ma'am Cecil Abaner no kay Sir Julio Verde Medina kag sa tanan naton nga mga viewer kag nagalantaw sa aton subong hapon mayong admin nga hapon sa inyo kag thank you so much gid sa pag-upod kag pagpakigbahin diri sa aton sini sa may John Kapulot News Live kag sang Radyo Bistado. So muna di ang sitwasyon no sa area mga kabistado. So ginapay na hinay lang at least parang hindi man makadulot wala mga kabistado sang ini iban nga mga problema nga ari diri karon mga kabistado no, para at least malikawan ang pagsulod sa sining balatian diri sa atong sining sa may banwa or sa probinsya sa Iloilo. So standby lang sa iban pa nga mga live sa atong sining mga kabistado diri sa atong sining sa John Kapulot News Live kag sa Radyo Bistado. Sa gihapon ini si kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado.